Wala na sang kabuhi sa nasapwan ang 16 anyos nga lalaki matapos na lumo sa suba sa Barangay Carana sa Banwa, Haniway sa tong Oktubre 20. Ginkilala ang biktima nga si Francis Rivera Jr., residente sa Barangay Damong sa nasambit nga Banwa. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Hector Ayagan, officer in charge sa Haniway Municipal Police Station, ginpahayag sini nga nag-inom sa makahulubog nga ilimnon Sunday Francis supod ang iya anong kaabyan alas 3 ang hapon sa tong Oktubre 20 apang nauna pa uli ang apat sini ka amigo sa diin tatlo na lang sila ang nabilin sa suba kag nagpaligo ang biktima. May persona naman nga nagpaandam sa mga menor de edad nga hindi paligo sa suba bangod sa may madalom ini nga porsyon apang nagpadayon sa gihapon ng biktima tubtob nga wala na ini nakabutwa. Suno pa kay Ayagan nga gabi na sa nagpanugid ang tatlo ka menor de edad sa ilatag sa kapamilya kung ano ang natabo bangod man sa kakulba. Gintingwaan naman sa mga otoridad nga i-rescue si Francis apang wala na ini na-retrieve. Alas 6 naman sang aga Oktubre 23 sang may nakasapo sa bangkay ni Francis sa manabong nga porsyon sa suba nga sakop naman sang Barangay Tularukan 300 meters ang kalayoon sa suba sang Barangay Caranas. Sa interview naman sa K5 News FM Iloilo sa Iloy sang biktima nga si Francine, ginpayag sini nga ulihin niya nga nakita ang iya bata sa ila balay kag naglisensya nga magadto sa puloy-an sang iya abyan nga si 30 kag wala siya nakahibalo nga nag-inom-inom sa suba ang mga menor de edad. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.